Sa number 8, mga atleta pati na coaches sang Bacolod nga nag-compete sa palarong pambansa ang nagbaton sang cash incentives. Kapin sa 1.8 billion pesos ang kabugusan nga pondo nga ginpanghatag sa syudad sa Bacolod sa mga atleta ng kigbahin sa palarong pambansa 2026 sa Agusan del Sur. May 12 ka mga gold medals nga nakuha ang mga taga Bacolod nga athletes. Kag tagsa ka medal o kung tagsa ka gold medal ang gibayluhan sa syudad sang 18,000 pesos. Samtang 15,000 pesos naman ang cash incentive sa mga nakakuha sang silver medal. Kag 10,000 pesos naman para sa bronze medalists. Giklaro ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga parehas ang kantidad nga ginabaton sang team sports kag individual sports kag ilang mga coaches. Bot silingon, ang secondary volleyball girls ng NIR nga nakakuha sang silver medal, nakabaton man sang tig 15,000 pesos kada isa sa ila. Nakuha sang first-timer nga 12 anyos ka grade 6 student kasi Sofia Isabela Siquelan ang tatlo tanan ka mga gold medal sa hampang swimming. Bangod sini, 54,000 pesos ang kabugusan nga cash incentives niagin puli kag amo sini ang makuha sang iya nga coach. Samtang naghatag man sang 1,000 pesos ang syudad para sa mga atleta kag coaches nga napaslawan sa among nga kompetisyon. Suno sa alkalde, nagakaangay lamang nga pasidunggan ang mga atleta nga nagdala sa dungog sa syudad. Ilabi na nga nagatuyo ang syudad nga magpalambo sang sports tourism sa Bacolod City. Thank you so much for the money that you have given me, and thank you so much, Coach, that you had to get mad to me so I can get my times and go to Palaro. And thank you, Mom, for supporting me. Lopsea to Palaro. I love you so much. Number one, they brought pride to the region. Number two, it's just not proper fitting that after what they went through, the government should provide the necessary incentive to inspire them to work even harder, to train even harder. Okay? Kailangan lang magatag incentives yung mga outstanding makulod noon, not just in the aspect of sports but sa iba.